kasing banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Morning, bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa malabutan sa aton signal, kamusta, Sabado, Pizza 15 na. Kamusta ang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang biyahe sa aton mga salakyan? Medyo ipit-ipit gid. Karon nga adlaw, mind you, basi malipat ka mo, hindi ka mo kasakay sa mga di pasayro nga salakyan kung wala ka sang face mask kag face shield. Sa mga ulugrahan, gina-require na. Sang aton sini gobyerno, may tabon ng bakbak kag ilong mo, may tabon pa ang
bilog nga guyamo. Porte no? Aber, ang aton patrol, tawagad ta sila. Palaragway ta sila kung bala ang mga nagapangumpra, nagalibot, sumong, komplito na sa panampat. May face mask na, may face shield pa. Balita sa patrol. Updan kita di aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Subo nga kaagahon ang sitwasyon sa dalanan sang siyudad sa Bacolod. Medyo mataway pa, no? Pero may pila ka mga public places na ang bukas, which is ang mga merkado. Nalabayan ta kagina Action Fred ang area sa Libertad Public Market. Sa sininga kagahon bukas naman ang ang pila ka mga utanan, no? Diri sa siyudad sa Bacolod. Ang pamangkot mo, kumbala, may ara nagasuksok na sang face shield. Subong may ara, pero ang kalabanan na biyanta kagina sa area sang Libertad Public Market Action Fred, wala gyapon Action Fred, no? May ara nagasuksok, ang iban wala nagasuksok. Amuli ang mga bagay nga dapat bantayan sa Action, Alvin, Yes, sir. anong bot mo silingon? Wala nagasuksok sa face mask o kung face shield? Face shield, Action Fred, kunti face mask, given, always na ginausar, ginasuksok sa aton sining mga kauturan, at isubong nga kagahon Action Fred, may ara man nga wala nagasuksok sang face shield sa mga nagabaligya, Action Fred, kag nagapamalaklon. Nagasuksok ka ni ko face shield nga, ko silod sang ako na aquaryo mo. Napilawan ko kung maayo mo na pag ginawa ko, ipit-ipit yung type, pero galanti. Pati gigta sa mando sa aton sini mga ikaayong lawas ka mga personnel. Yes, sir. Bati anyo tingog ko, do medyo galain siya, kay duwa na mo. May face mask pa ko, may face shield pa ko. Oo, amo na ang epekto gali Action Fred, no? At least ang kuan medyo malain gid si Action Fred. Ina bangod may mga pag may baral bala jutay kunti. Dagi nalagas sa pag ginawa mo. Oo. ginalaga sa Action Fred ang pagginawa o muna gyapon Action Fred kung kaisa kung ang imong tingog medyo malayo jutay abi sa isa mikropono abi medyo malayo ti mag diferensya kapin pagid nga mabutangan mo lagi Action Fred kay batio naman diri sa amon sinini Action nani ang lugar sa diin ang imo sining hukmungan medyo may pa ang iyong tingog bala. Klaro nga may nagabaral pa Action Fred, no? But anyway, Action Fred, ang sitwasyon sa siyudad sa Bacolod, ang medyo masako man sa karon sa pagbaligya na, no? Sa ila siling mga paninda. Oy, by the way, good morning anang Action Fred. Si Police Colonel Calixto Mabugat, no? Ang regional chief sang sa siyudad sang Bacolod, kung ari sa Bacolod, lupasin ara sa Iloilo, Subong, si Police Colonel Calixto Mabugat, no? Ang chief mismo sang Internal Affairs Service. Action Fred, na labyan man naton kagina ang Police Station number 2. Yung Station number 2, Action Fred, kaya nagpakikangot man kita sa mga kapulisan kagina in relation sa mga disinfection sa ila sining opisina. Gin-disinfect gid kahapon Action Fred, no? Ang ila sining opisina hindi but sing ganoon may kaso nga COVID kundi gin-disinfect ang ilang police station number 2 kahapon in relation diriya sa pagmangin mas safety ba ang ila sining opisina sa mga pagpasulod pagwaman o kung especially ma-entertain ang mga pumuluyo sa nagkalain-lain nga barangay na sakop sa police station number 2. Good news ni kag maayo man ang ginimo ni Police Captain Leo Estupa amli ang bag-o naman nga hepe sa police station number 2 sa diin suno sa mga kapulisan maayo man gani sir kay hindi na naton pagpakulaton pa nga may magpositibo liwat kay kahapon Action Fred sa datos sa BCPO 3 na ang nagpositibo sa mga kapulisan, no? May PO1 kag may PO2 man Action Fred. Mayo mali ang sitwasyon diri kag mayo mali ang ginhimo sang mga kapulisan. Kay ang mayo ni ang pinaka the best diri Action Fred kay damo daan mga lugar, mga squatters area sa area sa nasakupan sa police station number 2 ang mga tao suno sa mga kapulisan to hindi man nila
hindi man nila ba paktan kung bala ili carrier o kung hindi kaya aaraman sa hangin. Pero ang manami pag diri action Fred sa mga kapulisan magsulod ka na diri nga dapat antes ka magsulod diri dapat limpyo ka, especially ang proper hand washing, tuksok ka face mask kag face shield. So muni action na Fred, ang pila ka mga sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod. Ang presyo sang isda jutay man tong napanaugan ta kagina kay jutay lang gid kagina ang naplastar nga mga isda action na Fred, no. Anyway, amo ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod, ginadulong sa inyo sang Santon Plus. Kape nga puno sang yarba, kape nga makahatagid sang relaxation sa imo lawas rekta sa patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon al Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5. Purti, no? Akon do medyo kargado gid. May face mask na, may face shield pa, may antipara pa. Purti, no? Natilawan ta, inatistingan ta, kung kamusta ang aton pamatsyag. Mabulubugat man, no? Mabulubugat kay ti kumplito mo, panampat, galing, wala kamay mo, kay order ina sa aton gobyerno, tuman lang kita. Sa aton mga utod, Sabado subong. Pero, ang life extension Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na bawa gasaka lagagasaka ho ang kadamuon sang natapikan sining COVID-19 sa kabilugan sa pungsod Pilipinas 153,660 na ang mga probinsya kag syudad nga may pinakadamo nga inigo sining bag-o nga balakian kag kagaw ga COVID-19. Amo ang National Capital Region may 3,848 na, ang Laguna 302, Rizal 212, Cavite 240, kag Bulacan 178. Dako-dako man ang recovery 71,405, samtang ang mga nagkalabatay 2,442 na. Amo ini ang binag-ubag o sumatotal sa natapikan sang COVID-19 nakarecover kag mga nagkalamatay. Gasaka ang hilanat sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Ano ayhan ang bag-o naman nga mga pagsulundan nga ipalayag ni Presidente Rodrigo Duterte pitsa 17 sini nga bulan. Ang ginapaabot naton nga tanan nga mga istrikto nga pagpatuman sa mga kasuguan sa ikaayong lawas ginapatuman sang departamento sa ikaayong lawas kag gobyerno nasyonal, probinsyal kag lokal. Sa likod sina madamo gihapon, nagasaka gihapon ang kagaw ang natapikan sa COVID-19. Samtang ginahulat pa kung bala epektibo ang vaccine halin sa Russia. Madugay-dugay pa
Kay kung pagkatapos mapabatud na ini, trial ikatatlo, posible ini makalabot na sa pungsod Pilipinas. Ipangamuyo na ton kabay pa nga amo na ini ang tambal. Kay wala pa kasiguruhan mo kung bala makapaayo ini o kung hindi. Mas maayo na lang ina nga may ginalauman ka sang sa wala gid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen,
Our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Badayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Nagamugit ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa balita, una sa... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. O ano pang inahulat nyo? Copy na kita. Dr. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Sa panahon karon sang pandemya, krisis global, mabudlay ang pagsinalayo sang aton pangabuhi, labi na gid kon wala kita sang sinuptan, labi na sa mga mangunguma nga naka-eksperyensya sang manubo nga patubas. Isa sa makabulig amo ang paggamit sang unique complete fertilizer. Las 5:18 na. Bawa. Ang mga kauturan naton. Ang DOH Region 6, nagsiling kahapon nagsiling sa niya, pwede magamit sa publiko. Iniblang eyeglass type nga face shield. So good karon nga adlaw, Agosto 15, no? Kay may mga rekomendasyon man mo.
ang DOH sa paggamit sini. Kadumdum ka mo, so na may mga adjustable band, nga mo ning special ginasuksok o blasubong, o galing, may ari di siya nga daw pumo, sa agtang, nga daw sirado siya, amo na ang ginagamit kag sirado ginabilog ni mong gaguya. Pero, bangod sa kabalata, nga may ara naman bag-o nga daw i-rekomendar, ang DOH, ginklaro nila, pwede anay gablikon, pwede magamit ining eyeglass type anay, nga face shield. Kaya daw, hindi na ni maintindihan, nga puno ng lawas tas ang parapernalya. Di prosamon, may antipara kami. Dugangan mo sa face mask, dugangan mo face shield. Bauti, perte, kasalampaw lang. Ano abi kon isa na lang, bilog. Inang nasoksok lang siya kasakay sa motor, ng helmet, no? Helmet na lang, bilog. Ba daw astronaut ba? Na hindi maintindihan ng panginawitan sa pungsod Pilipinas. Tanan-tanan na lang. Kung sa bagay, wala man problema. Basta makapaayo, okay man lang. Mabulubudlay, of course. Pero sa amon dire, gatubang ka sa microphone, may cover tanan mo nga guya, may face mask ka na, may para ka na, may face shield ka pa. Ba, puwerte, no? Galing kay tiyan mo na, kung anong ginabando, tuman lang kita. Basta nga, para sa aton kaayuhan. Samtang ang gobyerno, isahan nyo lang ang mando. Ang Department of Health, isahan nyo lang, hindi kay lain subong, lain boss. Di, kung may face shield naman, may ara ba sa rekomendasyon? Base sa sunod nga daw, lain naman la. Ano ni nga daw ginahimo nila yung eksperimentong tao? Eksperimento kon negosyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by ACM. Autod na balaka kabala, may mga bukol na nagtubo sa lawas, abyan tunawa. Subong nga dinagon, wala na nga operasyon. Ginatunaw na lang ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Bisan tumor ka man, bukol sa baga, goiter ka man, tunaw ni nasang Na ang Lotto Result. resulta sang Loto 645 kita ang jackpot 10 milyones 491,535. Resulta in any order 18, 40, 19, 27, 12, 6. Resulta sang 645 18, 40, 19, 27, 12 kag 6. 658 kita, baka dako sa jackpot. 308,201,222. Resulta in any order 1, 2, 56, 8, 17, 40. Resulta sang 658 1, 2, 56, 8,
17 kag 40. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Diri kita, mga balita naton sa City Hall, grupo sang manunudlo, lubos ang pagpasalamat sa pagpaisol sang klase sa Oktubre 5. Balita City Hall. Detalye sa niyo po kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong ag-action Fred, lubos ang kalipay kag pagpasalamat sang grupo sang mga manunodlo diri sa may Bacolod City kag Negros Occidental matapos naging paisol ni Presidente Rodrigo Duterte ang opening sang school year 2020 to 2021 sa Oktubre 5. Action Fred, sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Dr. Gualberto Dahao sang Association of Concerned Teachers o CONAC Negros Occidental. Nagapasalamat sa Action Fred sa mga opisyal nga nakabati kag nakaitsende sa karon sang COVID-19 situation sa tuyo nga hindi man mabutang sa ital-ital ang ikayong lawas sa mga estudyante kag manunudlo. Ginpahayag ni Dahaw nga sign of relief ini para sa mga teachers. Action Fred, angon sa pagpaiso sang klase bagod man sa nagapadayon nga halit kag impact sang COVID-19 pandemic. Bangod sini kay Dahaw Action Fred, mas makapreparar ang mga manunudlo sa paghimo sa mga modules sa mga pagtulunan kasunod nga mayaraman sang ginapangatubang nga kakulang sang supply sang bond paper. Action Fred. Yes, so ginakalipay naton nga may natabo nga enlightenment bala sa aton mga leaders nga hindi pwede naton mabutang sa ital-ital ang ang safety no kag ang health sa aton nga mga manunudlo, mga estudyante no kag mga ginikanan mismo Nabatian si Dr. Gualberto Dahao sang ACT Negros. Ang ini nga balitang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, halungan naton mga kaaksyon ang aton ikaayong lawas agud malikawan ang mga Action Dale Salazar. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos sa mga ini. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse,
matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit
sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, Bacolod sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:47 na. Tatlo nadakpan sa separado nga buy-bust operations sa siyudad sang Silay. Detalye sini, upod kay Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May action na Fred, nagladakpan ining tatlo ka mga persona nga nagabaligya sang illegal nga droga pero ginpatigayon ining duha iya ka buy-bust operation dira sa barangay Mambulaca. Kaya nakakonfiskar diri sang 108,800 pesos ang kapulisan sang Silay. Ang nagkaladakpan diri una amosan ay Darius Imperial, 48 anyos, kag Perlito Diligiro, 31 anyos, tanan taga Mambulak. Action na Fred, kaya gini sila mga street level targets ang kapulisan o kon SLT. Nakuha sila Action Fred ang 61,200 pesos sa ginapatihan Shabu, 3,500 nga buy-bust money kag kalibre 38 nga revolver. Samtang sa piyak naman nga operation Action Fred, nadakpan man diri si Jonathan Figueroa, 46 anyos, sa amuman nga barangay. Nakuha siya poder ang 47,600 pesos, 3,000 pesos nga buy-bust money. Ining mga items karon dalon sa crime lab Action na Fred para sa laboratory examination, while ining tatlo nga nagkaladakpan niyara na nahunong sa custodial facility sang Silay PNP. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time, las 5:52 na, Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Pipila lang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, 78 tanan ang curfew violators ang may pinakamadamo nga nagkaladakpan. Amo aga police station number 4 nga may ara 18 pero 17 dirima ang Action Fred. Wala man nagasuksok sang face mask.
Still sa police station number 4, isa man ka curfew violator ang nakuhaan sa ginasuspitsoan Cebu sa dalan sang Burgos, Barangay 19, mga alas 9 antak na kagabi. Din sunod diri kay Police Major Charles Hever, ang suspect diri king kilala kay Remart Nivet, 22 anyos, nagapuyo ni siya sa Purok Tangkong, Barangay 7 diri sa siyudad ng Bacolod. Nasunod diri kay Police Major Charles Hever, samtang nagapatigayon sa saturation drive checkpoint action Fred sa area sa Barangay 19, nakuhaan ining si Devet sang isa ka suspected shabu sa iya sining bulsa in flagrante delicto. What's sinangunon on the act na nakuhaan ini sang suspected shabu. Ang iban pa nga mga balita mabatian man karon dugay-dugay rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55. Mabalik kami pagkatapos ini. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa.
Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman. Standard time, pangot kita sa Takna Lasay, standby na. Sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Andy Pinsor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita.